nga panguluhan, magadonar ang 2,000 doses ang Astrazeneca vaccine sa kada banwa sa probinsya sang Iloilo sa mga miyembro sang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council. Kagkapin 80,000 doses sang COVID-19 vaccine ang ginalauman nga mag-abot sa syudad sang Iloilo. Nagapaday ng vaccine rollout sa syudad sang Iloilo. Kagkahapon, Oktubre 7, may 7,601 ka mga individual ang nabakunahan kontra COVID-19. 6,206 gikan sa mga mega site, kag 1,395 naman gikan sa mga community-based vac site. Sa Oktubre 5, base sa listahan sang Iloilo City Government, 50.27% o kung 263,907 na ang target population sa syudad nga fully vaccinated, kag 62.28% o kung 326,965 na ang nakabaton sang first dose. Bagay nga ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas, bangod sunod sa iya, nagapangaduwa ang Iloilo City sa National Capital Region sa may madamo nga nabakunahan kontra COVID-19. You have to be proud of what our vaccinators have done. We are number 2 all over the Philippines after NCR. So you have to be proud of that. Padayon man ang pagpakigangot sang alkalde sa national government tuhoy sa supply sang COVID-19 vaccine para sa syudad. I've been texting Secretary Galvez and Secretary Dizon. Kaya gin-text ko nila, mapadala sila 40,000 nga Pfizer kag 40,000 Sinovac. And kapangayo lang sila nga mayara kita syringes. And I told them we are ready with the syringes. Samtang, magahatag man ang lokal nga panguluhan sang 2,000 doses sang ginbakal sini nga AstraZeneca vaccine sa kada banwa sa probinsya sang Iloilo nga miyembro sang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council o kon MIGEDC. Nalakip diri ang banwa sang Leganes, Oton, Pavia, San Miguel, Santa Barbara kag Cabatuan. Sa Guimaras naman, amo ang banwa sang Buenavista, Hordan, Nueva Valencia, San Lorenzo kag Sibunag. Paghatagan man sang 100 doses sang AstraZeneca vaccine ang kada hospital kag dialysis center sa syudad sang Iloilo agud mabakunahan man ang ilang mga pasyente. Luyag sang lokal nga panguluhan nga magbulig sa mga kaingod sini nga mga banwa agud mapadasig ang paglabot sang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Schools Division nakuha ang kampeonato sa national level sa Teachers Got Talent 2021. Dalayawon ang mga manunudlo sang syudad sang Iloilo sa ila na angkon nga kadalagan sa National Teachers Got Talent 2021. Sa kapin 246 ka mga grupo sang manunudlo sa bug-os nga pungsod nga nagpasakop sa kompetisyon, madinalagon nga nakuha sang Iloilo City Teachers in Performing Arts ang kadungganan. Ginpakigbahin ni Raquel Arancilio, miyembro sang men's trio kag manunudlo sa Haro National High School nga isa ka kadungganan kag pribilehiyo para sa iya nga irepresenta ang syudad sang Iloilo sa national nga kompetisyon. We are so very happy nga nakuha gid naton ang kampeonato sa bag-ulang natapos nga 2021 National Teachers Got Talent. Until now though kanami gid sang amon pamatyagan nga ang Region 6 represented by the Iloilo City Teachers Performing Arts ang nangin madinalagon gid. Sa ila ginpasa nga performance video, kapinduwalang kaadlaw ang ila nangin preparasyon. Magluwa sa ila pagkamasinampaton sa patagsang musika kag pagkanta, ila man ginpakita ang katahom kag katinlo sang syudad sang Iloilo. Ang aton nga concept is very simple lang gid, no? Ara gid sa aton nga kanta nga nagahambal kami ang dalan. Diri aton gid ginapakita nga ang teachers gid ang dalan towards the success of every learners or individuals. Sa bawat araw at Mensahe ni Arancilio sa mga tao nga nagsuporta sa ila kadalagan.
I just would like to take this opportunity nga magpasalamat din sa mga tao behind the success of this 2021 National Teachers Got Talent kung sa diin naging kampeonato gid kita, no? Una best sa aton nga mahal nga Ginoo kung sa diin in-bless gid kita maging champion sa sini nga tuig. Masalamat man kita sa tanang nga blessings nga sa gihapon nga ginabato naton halin sa iya. Sa aton man nga Honorable Mayor Jerry P. Treñas kung sa diin gin-allow yagi kita nga mag-shoot all over the Iloilo City and to show also the beautiful spots and sceneries here in the City of Love. Salamat gid Mayor. Ini ang kabahin sa pagsaulog sang National Teachers Day nga nagahatag pagkilala kag pagpasalamat sa mga manunudlo nga nagapadayon sa ila advokasya nga mahatag sang maayo nga edukasyon. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.